Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Lasing ko 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time, Bacolod City, Negros Occidental, Western Visayas, Luzon, Visayas kag Mindanao. Mayong hapon na naman. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervaya, Action Reports Afternoon Edition. Tubtob sa tak na nga alas 6. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Mga balita nga dapat tutukan, una kita sabahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Opisyal nga pag-aprobar sang NIATF sa pangabay nga lockdown sa Bacolod kag apat ka mga lugar sa Negros Occidental. Ginapaabot sang halos kalabanan, ginapaabot sang tanan. Pati executive order sang alkalde kag gobernador posible nga plastado na naman. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kaundan sang siring EO basihan kon ano ang dapat kag hindi dapat himuon sa tion sang lockdown. Ang pila ka mga matagas nga opisyal kag salaligan sa Duterte administration, ang ginatawag nga National Government Team mag-aabot sa Bacolod agod magtanyag sang bulig kampanya batok sa COVID-19. Amo man ni maka-aksyon sa natabo nga pag augment man pagkakadto man sang pila ka mga government na ako national government team dito sa syudad kag probinsya sang Cebu. Kasadto ginkidala epicentro kon epicenter sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Isa sa nga mag-abot diri maka-aksyon, Presidential Assistant for the Visayas, Michael Lloyd Dino. Upod ang iya sa dekatropa, Environment Secretary Roy Simato. Si Simato nangin overseer inisyal sang Task Force COVID-19 sa Cebu. Upod man si retired General Mel Feliciano ngamo ang Task Force Deputy Overseer. Antes ang Bacolod, ang team ang una nga nagbisita dito sa Iloilo kag laban-laban maka-aksyon basi buwas. Magakadto naman sila sa Bacolod. Ano ang mga resulta sang ila sining pagbisita? Una sa balita, una sa aksyon. Samtang hustisya para kay Zara. Singgitan sa gihapon sa mga himata kagabian sa nga ginpatay nga aktivista nga si Zara Alvarez. Dugan sa pagdulong sa iya katapusan nga panahuwayan o kon ang paglubong subong nga hapon sa iya sa rinatauhan nga lugar nga amo ang siyudad sang Cadiz, Negros Occidental. Ang misa sa sitio Santo Niño Parish nga simbahan nga ginpalibutan sang Kasubo. Amo ang una nga ginpatingayon antes ang paglubong sa public cemetery sang siyudad. Si Sara among gintero patay samtang nagapapauli na siya sa boarding house sa Aeroreco Subdivision, Barangay Mandalagan sa Bacolod, Agosto 17. Ang nagtiro
nagaisahanon nga gunman. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang 22 ka mga COVID-19 cases sa barangay 18 naka-recover na. Good news ini. Makapaulo-ampaw sa kahangawa akon kabalaka sang sining mga nag-COVID positive. Pati na sa ila siri himata kaabyanan akon pamilya. Kapin 30 ka mga residente sa lugar magapasakop man sa mass testing. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagdiba sa nga kaso? O kung ano pagdiba sa nga mga balita? Kadamuon sang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental nagahamboy na sa 1,000. Una sa balita, una sa aksyon. Ang record as of kahapon Agosto 25 kadamuon ara na sa 990. Pulo na lang kag mag-1,000 na. Ang syudad sang Bago liwat na naman nga nanguna sa listahan. Report angot sa pagpangduha sang Negros Occidental sa may pinakadamo nga kaso. Medyo way pa sang klaro. Ang report naman lamang kahapon sandig sa ginpagwa nga report sa isa ka national nga news site. Ang report nagasiling ang Negros Occidental ikaduha na sa Metro Manila kung pagdamo sang kaso ang istoryahan. Paandam lamang ini sa aton taran nga dapat kita ang hindi na magkumpiyansa, hindi na maghala ka pawala-wala na lamang, kag dapat magmangin mabinantayanon kita sa taran nga tion, maghalong magbulig, kag magkooperar sa mga tao, grupo kon gobyerno, nga amo ning nagapananguha para ang COVID-19 matapna. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, resign bangod sa kahoy-adan, resign bangod hindi makasabat sa akusasyon, o kung resign bangod hindi matulon ang mga ginapang-akusar sa ila. Ilabi na ang korupsyon nga ginasiling. Ang balita nga may pila ka mga matagas nga opisyal sang kontrobersyal nga PhilHealth ay amat-amat na nga nagari-resign ho. Senior Vice President for Legal Sector Attorney Rodolfo Del Rosario Jr. Isa lamang sa listahan. Ang presidente kaga CEO nga si Ricardo Morales, mapasa man siya kuno sang resignation subong nga Miyerkules. Matapos nga ipanawagan mismo ni Presidente Duterte sa mga ginakusahan nga PhilHealth officials nga pagre-resign na kabuda. Ang akusasyon sang korupsyon nagsentro ini sa ginaaligar overpriced mo silingon nag-alalawas nga presyo sang information technology IT equipment. Ibutang tabi waay ni matukiban. Kapon gani gumawa ang video mag-action nga mayara piya sang party sa sulod sang opisina sang PhilHealth. May nagasaot pa yung dalaging-ding. Kung nag-resign, ti dapat lang maka-aksyon nga pasabton kung matutuod ang akusasyon. Kung nag-resign, mas nagid nga nagaduda ding publiko. Ay base nag-resign sila, bangod nabutang na sila sa alang-alang, nabutang sila sa senaryo nga hindi na nila masabat ang mga palabangkotanong sa ila sa mga akusasyon nga ginahaboy sa silang mga opisyal sa PhilHealth. Sa mga naga-imbestigar sa silang kaso bla, kung tuurang investigasyon, importante nga may aragid nga magluluhod sa paglukdo sa mga kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Pati mga personalidad na nga subong ara sa Duterte administration nga nagatuhaw man ang ngalan nga base kung may angot man sa siring anomalya, kontrobersyal kon korupsyon sa bahin sang PhilHealth. Dapat to ay sang pinilian diha kung mayara man lang sa mabakod na nga ebidensya nga abing nga hindi nyo pag ilakip na sa kaso. Sado ini kadako nga kontrobersiya kag isyu nga nagputo subong sa pungsod Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Ang subo-subo lang niya ka nag-upod biyang ining isyu kontrobersiya ni
sa problema subong sang COVID-19 nga pandemya. Samtang kon may mga tao naman nga ginakusahan sang pagpangurakot sa pondo nga ginapain sa PhilHealth, may ara man nga nagapanghilamos sang kaso. Angot naman sa pagpanagtag ayuda sa SAP sang national government. Ang hearing sang House Committee on Good Government and Public Accountability sa mga Biyernes akon sa mga Miyerkules. Si IDG Director General Joel Coronel nagsiling nga mayara sang kabugusan lang nga 341 ka mga kaso ang napasaka sang ila siri ahensya sa nagkalain-lain nga mga talatapan sang Fiscalía Prosecutor's Office. Ang kaso kalabanan sa mga ginpasakaan mga elected public officials, local government workers, social and health workers, pati civilian makaaksyon nga kun kaisa kaga sa masabi nagakadalahig lamang sa kahakugan sang pila nila sa di ka mga opisyal. Sa 341 ka mga kaso nga napasaka, ang siling ni Coronel 28 ang naresolbar na. Naresolbar hindi mo silingon nga nabasura taranto. Naresolbar iban na basura, ang iban ginpasaka gid sa mas mataas-taas nga korte. Ang nabilin makaaksyon ako ng iban ara pa pending sa preliminary investigation. Nasa balita, nasa aksyon. Kung kaangay sila nga mga kaso ang hambalan, diri sa Bacolod mga kaaksyon, may mga kapitan sang barangay. Naginakusahan apang ginbasura ang kaso batok sa ila, subong mayong yuhom nila. Ang rason huyang, ang rason pigaw, o kung sa mga lastiko pa, luyat-yat na. Luyat-yat ang mga ebidensya. Nasa balita, nasa aksyon. Pero may iban baya nga ginakusahan nga subong wala pa mahatagan sang desisyon. Ilabi na ang mga ginapatihan kaso nga ang ebidensya hindi lamang pareho sang salsalon o kon bato katiga. Sa simple nga istorya, simple nga suglanon, mabakod na mapagun pa ang ebidensya. Ang hulaton, basi madotlan gid ang mga ginkasuhan ni kag ang ila dangatan kung hindi suspension prisuhan o kung pwede man nga madotlan gid sang kaso pero pwede man nila sila mapiyansahan. Depende mga kaakson sa mga ginpresentar nga ebidensya mo. Pero dari sa Bacolod, may ara gid biya nga ang ebidensya sustuman pag-on. Nasa balita, nasa aksyon. Ang pamangkot dari sin o ayhan. Ang sabat kon sa mga Tagalog pa, abangan. Kon sa mga teleserye pa sadto sa telebisyon, abangan ang susunod na kabanata. Nasa balita, nasa aksyon. Ang pila ka mga opisyal sa barangay, balaan nila na mo. Kung ano kabugat sa nga kaso, ipasaka sila. Mabalaan mo ba na? Kung ma-storyan nyo ng inyo sa nga opisyal sa barangay, balaan nyo na. Kung kampante sila nga mabasura, kag kung mayara sila sa nga kahadlok, bangod sa mabakod nga ebidensya, mabalaan nyo na. 521, Action Radio Philippines Standard Time. Amayan to nga to sa nga mga nagabaga, nagapanguna nga mga pangulong tinilan. Mga balita nga dapat na to sa tutukan. Dili sa ato sa nga pagpanganagan. Sa Miyerkules nga edisyon. Una sa tanan aton sa nga hibaloon na anong sitwasyon sa Bacolod. Observation report, traffic report. Sa aton sa nga patrol with Action Eden Abuso. Action Eden mayong hapon. Sa report, please come in. Action marming hapon o kasi na naton nga tagpalamati 5:22 na action mar pero ang singki isang init grabe sa gihapon kaya di kabalo naman kita mga amoni nga inoras daan amoni nga panahon lapit December action mar lawig kunong ano mo ang daytime sang sa nighttime action mar that's why nga ti 5:22 ara baya sa Bapaw kumbaga ang aton si Mr. Sun pero ti ang aton nga trapiko action mar diri sa dalanan sa syudad sa Bacolod nagamat-amat naman bulubog at action market 5 PM niya off naman sa mga trabahante especially sa mga opisina kag sa iban pa nga mga establishmento nga nagahatag man sa serbisyo sa pang-adlaw amidst COVID-19 sa gihapon action mar no kag ang ato na mga ka-action na naanad na action mar magsuktok sa face mask sa face shield bangod nga ti kinahanglanon gid especially magsakay sa mga public transport pero ti ang ato action Maria nga mga ka-action man especially ni ang mga street cleaners nato no notice lang ato action Mar no
ara man sila sa gihapon nagahatag man sang ila sining pagserbisyo kisa gani hindi pa kumbaga total package or wala pa sila naka full gear pero ara lang sila sa gihapon nagahatag man sa ila sining serbisyo. Ang aton action mar nga mga supermarkets no makita ta man sa gwa mo na kaayo sa mga nagaparking. Kay I know and I understand nga damo ni action mar nagapakumpra man subong bangod nga kabalo kita tanan nga dako gid ang posibilidad actually EO na lang man ang ginahulat sa pagpatuman man sang duha ka adlaw nga time out weekend diri sa syudad sa Bacolod umpisa sa Agosto 20 action mar no Friday kaga ti amo na ang purpose para makapatiyan man sa mass testing action mar. Ti ang iban mayol bal sa iban action mar mayol ang iban kay mga inugbakal paano na lang yung iban nga wala sa inugbakal para ipondo nila sa duha ka adlaw nga time out weekend diri sa syudad sang Bacolod kaga the next following days action mar next following days as the 31 sa palibot naman other places diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pero may iba naman action mar nga naghambal man nga ti para man siya kayo sang sining tanan nga pumuluyo diri sa syudad diri sa probinsya ang ginapabinsal sa otoridad at suway nga magpatigayan sila diri. Galing kay ti may ara sa gihapon ang balilang action mar ka nag-please everyone hindi tanan makahangop bala gaga makainsyende man sang ginahimo sang aton sining mga otoridad. Pero anyways, action mar damo sa gihapon na notice naton nagadugang bala sa traffic sa dalanon ang mga naga-illegal parking sa gihapon do ginahulat lang nila nga maghalin ganing manubantay like for example abing bitaw nagahulat lang sila nga magtalikod kag bisan alang-alang kag hindi dapat pagparkingan bisan mag-hazard pa sila hindi gid pwede galing kay ang iba action mar do tig-agid di mo nang nagadugang pa kung isa sa rason kung nga nagabugat ang trapiko especially diri sa may ginsangan sang Lopwest East Action Mar going circumferential road man dalan Lacson, dalan Araneta sa gihapon amo na action mar ang may mga sulusako-sako gid nga dalan diri sa palibot sa syudad sa Bacolod pero ti do naana naman ang tanan kay every hapon may klase man action mar sa una o kun wala sa subong ara sa gihapon ang traffic diri sa syudad sang Bacolod. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox mag-Dex 500 detoxifying compounds kag tinlo sa atong dugo kag atay. Inimano may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa helping nga liver, make sure to stay active, health and fit mag-Dex 500 capsule sa kada adlaw. Mas namiukdan nga mag Observation report ng Patrol Action Eden Aboso. Una sa Balita Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Okay, salamat gid dari kita sa unang batch sang ato sa nga mga ka-aksyon nga nagabonitor gid sa ato sa nga live stream. Kenneth Valencia, good afternoon Action Idol. Marlon Mahauta, Idol. Ano mahaw mo na net? Do nga nagutom ako. Fred Bagayas, dayon na buwas ang ECQ. Why ECQ to Fred no? Bali time out weekend pero kung ato sinintindihon lockdown hulaton ta ang official nga papel resolution sang National Interagency Task Force nga nag-aprobar sa pangabayang nga lockdown o kung mass testing pero may ara sang verbal approval na nga ginpalayag mga ka-aksyon no sa kay Fred Bagayas. No? Hambalya, preparar na ko ni Bombay, ahos para sa tinapa. Maunang bakulod mo, 28 kaga 29. No? Kung may lockdown, may ara sang mass testing. Sa mga
symptomatic nga mga residente sang Bacolod City, no? Why sang ECQ, no? Weekend time out. Z Alunan, good afternoon Action Marlon, watching sa Hong Kong. Lovely Glan Puro, mayong hapon na watching live from Crossing Balo, Barangay Magbalyo. Jericho Siroy Villarosa watching Cavite. Heaven Judith Calves Pamposa. Good PM Action Marlon, monitor lang ko diri sa Emerald Street, Ramilo Village, Barangay Tangob. Thank you sa mga kabarangay ko sa Barangay Tangob. Happy listening. Rafael Caceres sa Tangob ni. James Ren Led Mahinay Bahan, good afternoon Action Marlon, watching from Oman. Si Manjo B. Arnejo, good PM, monitor lang kami, great ko lang family Arnejo, kay Mama Julieta Arnejo, Hacienda Benitin Morsia, stay at home, kag-monitor lang Action, 3 month na wala kita ay, halit ka COVID, pray always lang ta ka-action. O kadamo gid sa mga way nakapauli, babudlay subong magbiyahe. Si Marie Mori, sa linga abaw, hahaha, sigurado. Jigs Pasaporte, high action na marga pamati kami di sa Gotsyanko Morsia, live April, Janeth, Jigs, Ronel, kag Roy. Shout out kami B Action Marley Huglang, salamat Jigs sa Pasaporte. Si Amy Esmeralda Dolido, good afternoon Action Marlon, mayong hapon man sa tatay ko Elias Dolido sa Barangay Paloma Valley Dolid, gamonitor gid siya sa emo, watching from Hong Kong. Si Eric Rojo Asiado, mayong hapon Marlon, always gamonitor Quezon City Metro Manila. Family Asiado Rojo, Magdato, Kanyada, Magsiko, Hililang mula si Hinovea, kag Kunanan family. Dara sa Barangay Pandanon Silos, Morsia, salamat, thank you. Rose Guevara, hello Action, Sir Mar, ari naman ko monitor ako sa emo live from Alabang, Muntinlupa City. Alex Fuentes, always good. Mayong hapon si Maxon Mar, happy Wednesday si emo. Salamat Alex. Philip Laurente, good PM Action Mar, tamyaw ko lang. Dara sa Barangay Mansilingan, si Mr. Rudy Agsam, Katedral. Araman si Maria Luisa Artizano Iligan. Good afternoon Action Mar, salamat Maria. LM Muhar, Jose Mongcal Torilla, good PM Action Mar, live from Binalbagan. Z Alunan, Action Marlon, mayong hapon, halong gid dara sa Pinas. Kay daw gadamo ang positive, pray na lang kita watching Hong Kong. Kani man, makaalarma ng kaso di, labi na gid local transmission diri sa Bacolod. Marivic Diones, good PM Action Marlon, listening from Country Homes. Si Connie Abilio, Mata, hi sir, good noon. Araman si Ino Novea, good PM Action Marlon, salamat gid. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Radyo City Hall Report. Good news mga ka-aksyon, bangod ang 22 ka mga COVID positive nga mga persona dara sa may barangay 18 naka-recover na. Nitali sang balita aton napamatian di baloon sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Hall. Action Dale, mayong hapon please come in. Mar, ang barangay 18 diri sa may siyudad sa Bacolod ang isa gidamang sa mga barangay nga may rasang ni-record nga madamo nga confirmed COVID-19 cases. Ang barangay 18 ang may rasang 23 tanan ka mga confirmed COVID-19 cases Action Mar. Pero good news diri bangod ginpahayag ni punong barangay Madeline Diaz nga 22 na diri Action Mar ang naka-recover sa COVID-19. Lubos sa pagpasalamat diri ni Cap Diaz sa sininga development kag nagpasiguro nga pisara nga maayo ini nga balita para sa mga residente kag mga nagarenta sa barangay 18 magapadayon sa gihapon ang istrikto nila nga mga health kag safety protocol kay ipatuman sa lugar Action Mar. Suno diri kay Kagawad Jonathan Diaz Jr. naman actually 23 ang confirmed COVID-19 cases diri nila, 22 naka-recover na, pero sunod diri kay Kagawad Diaz si patient 22 ng isa ka call center agent nagsaylo ni Action Mar kag yara karon sa custody sang barangay Villamonte pero ginlakip lang siya sa record sang barangay 18 kasunod nga mayara dira siya sang isa ka boarding house or apartment nga ginakadtuan kag ginapaydalob ini sa karon sa lockdown pero wala di siya Action Mar sa barangay 18 kundi yara na sa custody or healthcare nga pagtatapabi sang barangay Villamonte. Nagaulat sa karon ang barangay 18 sang instruction gikan sa Bacolod CHO angon sa pagsugad sa mga naka-recover na dilang mga residente nga yara sa quarantine facility sa area sang barangay Mansilingan. Sa mabot nga Biyernes kag Sabado nga adlaw nga massive testing ang barangay 18 ang mayara sang kapin 30 ka mga residente o kung nagarenta sa lugar nga magapaydalom sa massive testing. Aling palihaga ni Kagawad Jonathan Diaz Jr. 22 recovered, 23 recovered cases, 1 active case but transferred in under custody of Barangay Villamonte. Stable ang condition. Hindi ko maano kinaglakat at binaglaya sa DBT hindi na namon maano. Hindi siya namon maano kay na transfer na to siya. So lain nga health worker ang naga coordinated to. So dapat hindi na siya namon ma-count galing kay tungod nga na lockdown diri
Action Mar nabatihan na si Kagawad Jonathan Diaz. So ang matabo dira sa area sa barangay 18, may baralan dira ang ginabutang sila sining main road Action Mar. So suno kay Kapitan Madulin Diaz sa September 1, ila ini pagkakuhaon kag pagkakakason para ang mga frontliners sa Corazon Ocsid Montelibano Memorial Regional Hospital ang pwede makasulod sa barangay kag makabakal sang pagkaon. Pero i-implement sa gihapon ang no dine-in policy. Update kabalita gikan sa Bacolod City Government Center ang Action yo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat sa report ni Action na Dale Salazar. Ang ibang nga mga dalagko nga mga update angot sa COVID-19. Toto karon sa Action na firing line ha. Alas 7, tubto alas 9 with Action na Brian Morden labanagid ang update sang sering implementasyon sang lockdown sa Bacolod City kag apat ka mga lugar pa sa Negros Occidental. Buwas nga adlaw balantayan man maka-aksyon bangod mayara sang ega-anunsyo nga to sa nga gobernador angot man sang sa balita ni. Kag buwas basi kon amo maning adlaw nga pag-inabot diri sa mga pag-mention naton bala nga mga top level government officials lagin ayo nga kon pwede makakadto o kon pwede mabuligan man ang ato sa nga surad kag probinsya sa kampanya batok sa COVID-19 kay isa ang Negros Occidental kabakulod mo sa may pinakamadamo nga kaso. Ano ba lang ginhalidan siri? Amo-amo man sa probinsya sang Cebu kag surad sang Cebu. May mayuragin man tuod atong pagkanto balang ni Environment Secretary Roy Simato sa Cebu. Kay since nga naggabiya siya sa Cebu, nagamat-amat di ba naganahagad ang kanamon sang kaso sa probinsya kag syudad mo? Ining sa Cebu ni. Sa una naging problema man. Ang balantayan diri base kon anong gin-recommend nga i-implementar sa Cebu, siya mo man day sa aton bla. Dumduman niya to anong ginimo sa Cebu? Damo-damo to sa mga ginpadala nga tropa sang gobyerno kay nagbantay sa mga tao nga salawayon. Uraton tani buwas ako nanong ila sa nga recommendation kay pihoged nga magasapol ini sila sa kay Gobernador Bong Lacson kag Mayor Bing Leonardia. 5:40 Action Radio Philippine Standard Time. Ang kalabadan nga mga ka-aksyon naton nagapaninguha gid nga hindi maglain matsyag bla. Pero kung mayara ka sang high blood kag diabetes, dapat doble triple pag Simbanwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Ang COVID-19 sa bugos nga Pilipinas mga ka-aksyon sobra na sa 200,000 ang bag-o subong kenyan o 5,237 gasaka nga nagasaka ang kanamoon nga COVID positive kada adlaw. Ang pinakarason sa mga ka-aksyon ti domestic cases, local transmission. Busilingon nga daribla sa ato nagalinhaw. May banggani ka man tiga na perubahan man to mga ka-aksyon sa regional IATF. Ang liwat nga ayo sa ato sa di syudad kag probinsya nga ops hindi anay pagsigisigihon. Ang pagpapauli sa mga returning residents diri sa Bacolod kag Negros Occidental ay nagligad ho nag-alat tinapa naman ang nadangatan sa mga nagbaralik diri sa aton. Una sa balita, una sa aksyon. Nag-alat tinapa bla kay sus way sila sang
sarang matiniran nga maayo nga trulugan. Wa isang insaktong plastaran ang ibang gani makaaksyon nagpadala sa mensahe diri sa aton nga tubtob subong wala pa sila makuhaan sang swab test. Ti ang iban siguro nga ato pato stranded sa Manila or Cebu or sa iban nga mga kaprobinsyahanan may ideya ba de kay mantik ka dasig subong sang paglapnag sang balita paagi social media partikular sa Facebook. Lantaw man sila sa kunano ang sitwasyon sa mga nagabalalik dari ka mga LSIs, Returning Officers Filipinos, Returning Residents, dari sa aton magka-aksyon. Tikon ato kato, kamakitaan mo nga pag-abot mo di, amo bala namang sitwasyon mo, at least makadesisyon kang mas mayo na lang nga dito ka ba magtinira sa Manila or Cebu. Una sa balita, una sa aksyon. O pag-abot ninyo dari magka-aksyon, ipaydalo makamo sa mandatory quarantine. Bisan pa nga butang tabi, hindi malabutan 14 diyas. Bisan mabutang tayo sa kasmana. Pero sa isa kasmana, antos mang kamugyapon kung hindi maresolbar. Ini problema, angot sa kakulang sa mga quarantine facilities. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:44 aksyon Radio Philippines Standard Time. May mga eksperto nga naghahambal mag-aksyon. Nga amon na ni ang pinaka grabe nga papakita sa kabilidad sa COVID-19 sa aton. Kaya kung kaisa nagalibog ulo sang mga kaaksyon ta sa mga tao di kung nga amo ni kadasig sang paglaton bla sang COVID-19 isa sang balantayan diri sa aton ti amo ning mass testing ho nga nagatarget sa 10,000 kada nga tawo diri sa Bacolod, Bago, Talisay, Silay kag Murcia. Ginasulit-sulit na gindi. Kaya sa gihapon may nagasulod nga mensahe pamangkot diri sa aton sa communication. Kung bala ang mass testing o kung lockdown bilog nga Negros Occidental, hindi. Selected lamang ini mag-action nga mga lugar. Kagkadungan sa mass testing, i-implement ang ginatuwag nga lockdown. Naman ang ginahulat gid naton ti subong Miyerkules kita buwas may Webes pa. Gina sigahom naton mag-aksyon nga buwas gid Webes or pwede man gani karon sa gabi or buwas aga buwas udto hapon issue pagwa i-presentar sa publiko ang kaundan sang executive orders na Governor Bong Lacson kag Mayor Bing Leonardia. Sa liwat ginasulit-sulit naton dira naton sini pagabasihan kung nano gid ang matabo sa siring nga 4 ka adlaw nga lockdown. Way pagani dali sigurado mag-aksyon kun bala sa Bacolod 4 gid ka adlaw ang lockdown. Kay kun mass testing nga schedule ang hambalan, ang schedule sa Bacolod is August 28 kag 29 so 2 ka adlaw lamang na. Biyernes kag Sabado. Di kun Domingo kag Lunes ang mass testing dito naman sa Bago, Talisay, Silay kag Murcia. Di ang pamangkot diri bisan tapos ng mass testing sa Bacolod ang lockdown ora sa gyapon masabat na sang IO nga iga isyo sang duha ka mga leader naton. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:46 aksyon Radio Philippines Standard Time. Nagapangita bala kamo sang antioxidant nga vitamin para sa mata. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo.
Okay, balik kita sa pag-acknowledge sa ato sa mga ka-action gid nga nagamonitor. Ara si Rose Guevara. Action sa Malon pa shout out naman sa mga upod ko kanday Jeneline Gonzalez, Mary Ann Baguio nga nagamonitor man sa imo subong live sa Alabang. Muntinlupa City, thank you Action Sir, God bless, salamat gid. Si Connie Abilio Bata, hi sir, good noon. Noon guro ko sila, pasod ko sila to. Salamat gid Connie. Si Cas Atarimos sa Genovea, belated happy birthday na kasa. Romy Agsam, good afternoon po. Naman si Marlene Grace, Busayong Rimada, at matchmate natin para sa medal sa barangay. Si Marlene Grace, Busayong Rimada. Joel Aligato Jimenea, good day Maximar, watching from City View. Estefania, stay safe always. Araman si Jomari Paul Romentera, good day Maximar Lond. Monitor lang Jenny Perez sa Binalbagan. Lisa Joy Ilon Amoroso, good evening. Ana Luna Patorla, good afternoon, watching from Lapu-Lapu City, Bao, Cebu, Lapu-Lapu City, Cebu. Cathy Ver, good PM, Axomalon. Ara si Rafael Caceres, good afternoon, Axomar. Tamiyo Kagawad Helen Lanaza Lamayo, sang Barangay 7, Victoria City. Sunny Vergara, sang Barangay Babide, Escalante, kag Judith Tibar. Si Charity Jinx, kag si Bryna Vergara, sang Jan Ay, Escalante City. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan.
Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasilungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo. Sang bago makaaksyon pagi sa kay Mayor Nicolas Yulo, may ara sang natalana nga pag-address ang alkalde sa isa ka tape speech, no? Aras 8 ang takna sa mga gabi. Iga-discuss niya ang sitwasyon sa bong sang konsenaryo sa Bago City kag ang time out weekend program na iga-implementar mga kaaksyon August 30 to 31 kaya man sa nasiling tara ang time out weekend or mass testing. Ang schedule sa Bago City is August 30 to 31. Ang Bago City mga kaaksyon liwat nga nagpanguna sa record nga ginpresentar sa mga hapon ni Provincial Incident Management Team Chacha Magallanes Tan sa mga reporters sang Provincial Capital as of August 25 ini as of kahapon nga record mga kaaksyon sa nga Provincial Health Office. Ang Bago is nagpanguna liwat kay nagligad to nga mga pagpagwa sang datos. May isa to kasunod nga naglampuwas Bago City mo. Prote subong as of August 25 kahapon nag number 1 liwat ang Bago City sa may pinakadamo nga kaso sang COVID-19, no? But silingon ang nag-COVID positive ang yesterday ginaistaran is Bago City. Pero ang kalabanan diri way pa makapuli is Bago City, way pa makapuli sila sa nga balay kay ara naka-quarantine. 87 ang ilas ring karabuon ginasundan sang Silay 74, Sagay 62, Talisay 61 kag sunod sa Lakaluta 56. Una sa balita, una sa aksyon. Amo nang top 5 mga kaaksyon. Ang kabagusan naman nga kaso sa Negros Occidental sa residente na is 990 ang kabagusan nga kaso mga kaaksyon. Sa 990 ang pinakadamo dira is locally stranded individuals 471 ginasundan sang domestic nga kaso, no? Domestic nga kaso or bot sa dingon diri sila nalatnan sang virus sa ila sa nga lugar diri sa Negros Occidental. OFWs 156 maraming domestic cases makakson is 316. Ang OFWs 156.
ang mga frontliners, no? Doktor, ini mga nagasugat, mga ka-aksyon sa ato sila mga returning residents, mga frontliners, yan sila, mga nag-duty sa hospital, 28 ang karamuon nila mga ka-aksyon. Ang apor, no? Authorized person outside the residence, 15. May ara agani maka-aksyon nga pending pang classification kung ano ini sila. May ara sang duha maka-aksyon. May ara man nga nakatag sa iban nga probinsya, hindi sa Negros Occidental. No? Dito sa iban nga probinsya sila nakatag, may duha maka-aksyon. Kag ang total sa residente is 990. Ang recoveries, 422. Ang active cases, total number of active cases, mga kanyan to sa isanta pa. Ang subo direct is 8 na yan nagkalamatay nga taga Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Amanang datos, mga ka-aksyon nga gin-presenter sa mga hapon sa PIMT, pagi sila sa nga spokesperson na si Ma'am Cha Magallanes-Tran. Alas 5:58 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sana siling tanang mag-aksyon na tutok ka magkaroon sa Action Firing Line. Alawis Action Artay Hupon gali ang on board karon, no? Basta Miyerkules sa Action Firing Line. Ang importante ang nga pagpahibalo sa inyo ho ang pinagkabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement among isang Evergreen Herbal Capsule. Cleansing, nourishing, balance. Manong tatak sang Evergreen Herbal Evergreen. Palagas nga mensahe sa bahin sa ato siling nga live stream ho. Shen B. Barn, Aksyon Marlon Patamyaw akon Papa Fred Barduevo, launtat nga gagapamati sa imo. Salamat Aksyon Marlon. Salamat Shen. Christine Bibiano Pilaiz. Gamonitor man kami dari pwede pag-greet naman na happy birthday kay Jenny Abweg. Michael Mahinay Ortaniza Raban, Aksyon Radio Batsing from Imos, Cavite. Aksyon Reports after edition, magabalik na naman buwas. Magasunod na Aksyon Balita if ng edition. With Aksyon Dale Salazar, upon man si Aksyon ang Defensor. Ako naman, Aksyon Marlon Herbaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.